Balita Banat Huling mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita Banat Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita Banat Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa siring adlaw mga kaaksyon sang Monday. Yari kita sa umpisang adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2022 mga kaaksyon. Agosto 1 sa siring adlaw, siring nila ining bulan sang tigkiriwi mga kaaksyon. No? Pero siling nila daw halin pa man sang nagligad nga mga binulad o nagkiwi na ang pagpangabuhi mga kakson. Ay, perte, no? Sige lang sa may mga trabaho, bakas lang. Sa way mga trabaho, pagbakas din pod. Pagbakas din pod, no? Kay kabudlay nga way ka patrabaho, hindi ka magbakas, way ka kalanon o kung way ka isagod sa imo sining nga pamilya mga kakson. Ay, puwerte, no? Sige, magainop na kita tubdob sa taknalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa atong sining nga mga aksyon reporters plus ang atong sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang atong sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta mga kaksyonta sa mga kapurukan kag kabarangayan nga nagapamati na diri sa atong sining nga pagwaragwag sa sining nga udto mga kaksyon. Karon dugay-dugay dalon taman ang pila ka mga mechanics actually nagsugod na mga kaksyon sa pagparagtag sang coupon or coupon man ang aton sining nga mga personal diri sa Aksyon Radyo Bacolod para sa aton dakop ka daog ka rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod mga kaksyon. Karon dugay-dugay lang ang promo mechanics mga kaksyon, tirahon tay na karon dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kamusta mga kaksyonta sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kalakip man sa oriental side kabayunta nga oks lang kamo sa sining mga inurasa kay ti kabudlay kung kaisang huugid may problema, may nagabalatian, may mga ay kung ano na lang sitwasyon. Kabayunta nga oks lang kamo sa sining mga inoras mga kaksyon. Kalakip man
naman ang ato sila nga mga kaakson sa oriental side nga nag-monitor man sa aton sila nga programa sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan ni Nantique, kag tubtob sa malabutan sa aton sila nga waragwag diri sa inyo sila nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon BBB in short. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Sa wala pa makapanya, gabla sa siling udto paghimos na ha kay udto dun. Dugay-dugay maniaga na kita. Kagang nakapanyaga natin, nagapahunay-hunay na sa sining mga inoras, mga kaakson. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita, while nga ara kamo sa inyo sinitag sa kamanga puluyan kag talatapan sa sining udto. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ano mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugay sa Kapitolyo Probinsyal aton dalon si Aksyon Marlon Hinovia sa balita niya. Ini may kang tanan sa natalana nga pag-abot ni Vice Presidente Sara Duterte dito sa syudad sang Kabangkalanho, mangin keynote speaker ini siya sa ika-25 ng tuig isang charter anniversary sang syudad buwas nga adlaw. Kalakip man ang iban pang mga balita sa Kapitolyo karon dugay-dugay, samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, portrait ni Anay Mayor Monico Pentevilla gasataya kag Benitez ginpamtang sa labi sang Bacolod City Government Center. Sa balita naman sa BCPO upod kay Aksyon Eric Magbanwa karon dugay-dugay, ini may kangtanan sa sining kapulisan sa Police Station 7 Blaho nagapati nga posible ginpatay ang biktima sa iban nga lugar kag didto lang ginlubong sa barangay Vista Alegre kahapon. Ini mga kaaksyon nga gindala sa Aksyon Radyo Bacolod ang ining informasyon. Ti biktima ginabda kuno matapos nga makabot sa Silay International Airport. From Silay ginabdak sa pagpanaog niya sa aeroplano, tapos gindala siya diri sa Bacolod, kag ti siguro ti mga 3 or 4 days pa lang nakaligad sang ginlubong ang ining persona dira sa bakanting lote sa NGCP Tower sa barangay Vista Alegre. Pagkaroon tara mga kaaksyon, may investigasyon ng mga kapulisan sa Station 7 dugay-dugay, no? Sa nukpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon Jan Diaz sa syudad sang Victorias, lalaki nga nagamin maniho sang motorsiklo ginlotang ini gintero pilason. Sa Banwa naman sang Manapla, 33 anyos nga lalaki ginkidnap sang 5 ka mga persona. Sa balita sa patrol ni Aksyon Alvin Graba, Brigada Eskwela, nagsalyad na mga eskwelahan sa sining adlaw, especially sa mga public school, mga kaaksyon, no? Brigada Eskwela. Sa mga private mayara nga nagbukas, subong nga adlaw, umpisa man sang klase nila, no? Iban siniti mabalik pa mabukas pa by August 15, no? While sa public naman August 26, mga kaaksyon.
Sa balita sa Kayaksyon Art Tayhupon sa Special Assignment sinimay kang tanan sa operasyon sang LTO office sa Ibi Magalona hindi pa magkaumpisa sini nga semana pag-install sa mga equipments nagapadayon. Sa balita naman sa syudad Sangkadi, siga balita ni Aksyon Roger Gotti binimay kang tanan sa tawo nga nakuhaan sang Caliber 45 nga pistola ho, hindi asset kuno sang PDEA sa pag-verify sang kapulisan. Sa balita ni Aksyon Nelson Patino sa San Carlos, katubhan nga ginhimo patsisyon bala, mga katubuhan bala nga ginhimo patsisyon sang illegal nga droga, duha ka persona arestado sa syudad sa San Carlos. Sa balita naman ni Aksyon Vidya Pasible Syudad sang Himamaylan mayara 7 ka mga active cases ang COVID-19 naglabot na sa 2 ka mga persona ang nagkalamatay bangod sa balatian. Hindi niya part sang COVID-19 ang ginkamatya nila kundi balatian. Ay nano. Di galing kay tiya muna mga kaaksyon ng sitwasyon sa palibot, no? Ti napatay kabi, way ka man lang ma-check up, ti normal nga kamatayon Pero sa likod sina, may mga rason. Presbla kay anay Presidente Fidel Valdez Ramos kundi complicated sa COVID-19. Ang ginkamatyan niya sini, mga kakson. Ay, pertino. Sa balita nasyonal, 2-3 ka bagyo posible magsulod sa PAR sining nga bulan sa Agosto. Lieutenant General Rodolfo Azurin Jr. ginapuwent na ni Presidente Marcos bilang bagong PNP Chief. Suspect sa atin ni Yosio Tingog insaylo sa BGMP. 6,000 ka pamilya sang OFW sa Brana makabaton sang buligikan sa UWA. Kaganay Presidente Rodrigo Roa Duterte nagpalabot sang pagpakigunong sa kamatayon ni anay Presidente Ramos. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos mo like kag share i-follow gilayon ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tayo na karon dugay-dugay sa atong sining pangalagad mga kaaksyon. Sige, daligid lang mga kaaksyon ha. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balita. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede
kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan Naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12:04 na nga ton oras, 12:04 na mga kaaksyon. Daligid lang aksyon Alvin Graba sa balita mo sa patrol, no? San Bayan Noy, no? Atensyon sa atong sining mga kaaksyon, no? Mga listeners sang Aksyon no Radyo Bacolod kag sa bagulang nakatutok man diri sa atong sining pangalagad, no?
magpamati lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod para sa dakop ka, daog ka, rolita, promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Hindi kay mamati ka lang subong kung may promo, kundi pamati ka na sugod subong hasta na magkatapusan. Kunara ka lang sa imo nga puloy-an, no? Pamati lang importante, no? Amo lang na kasimple. Ang promo mechanics ni magpamati lang sa Aksyon Radyo Bacolod on air man o kon sa Facebook. Wow! Kung nagpamati ka baya transistor radio, pwede ka gid. Kung sa Facebook, pwede ka magyapon. Ang madakpan nga nagpamati hatagan sang coupon, no? Hatagan gid na siya para makaparticipate sa aton sa promo. Kung magabutan ang numero sa imong coupon, gilayon sini nga magkadto personal sa Aksyon Radio Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang aton dakop ka, daog ka, rolita, mga kaksyon. Amo lang kasimple, pagatag sa imong coupon, paglawag namon dre nga imo napilian sa tambyolo namon dre, pwede ka di ka amat-amat na yun. Hatagan kay sa kauras o kung astano oras na para magkakadto ka lang diri sa estasyon for Bacolod, mga kaksyon, and for Negros. Mayara kami, mga kaksyon, nga gintalana nga oras para magkapadulong man diri sa Aksyon Radyo Bacolod kag magpatiyog ka sang rolita. Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Action Reports First Portion, Action Reports Balita Morning Edition, Action Hotline, Dramang Barangay 684, Ombra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga syudad sang Bacolod, no? May tubtob lang kamo las 5 sang hapon nga magpadulong sa station, no? Amo lang na tubtob 5 o'clock, kung pag 6 turnover ta naman sa iba, no? Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kagabi nga programa, This Is My Life, drama nga mensahe sang pagigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerteng nga ability, Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 2 sa masunod nga adlaw kamo nga makapadulong diri sa Action Radyo Bacolod. Klaro? Las 2 sa mga kaksyon ta nga makakadto makapatiyog sang rolita. Ang mga magabutan nga taga Banwao kon syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sa masunod nga adlaw. For example, subong kabi nagabutan sa next ka pa or buwas ka pa until 5 o'clock pwede makakadto kung makapatiyog sang rolita diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pauli, mga kaksyon. Wow, kanami. Ang promo naton mag-start na on August 17, pero subong sige na ang pagpanagtag sang coupon sa mga listeners sang Aksyon Radyo Bacolod. Tubtob ini September 17, bali more or less 5 ka mga draw ang ipatigayon namon ini para sa mga kaaksyon naton. 5 ka simana nga promo nga mayara sang 2 ka winner kada adlaw, Lunes tubtob Sabado, o kon total nga 60 ka mga tagdaog, mga kaaksyon. Actually na talana diri nga week promo naton from August 15 to 20, August 22 to 27, August 29 to September 3, September 5 to 10, and September 12 and 17, or September 12 to 17, mga kaksyon. Ang draw date naton August 13, August 20, August 27, September 3 kag September 10, mga kaksyon. Ang draw hiwaton kada Sabado nga adlaw las 9 sang aga sa studio sang Aksyon Radyo Bacolod. Ari lang kami sa 4th floor sang Wilrose Building sa Barangay 9, Bacolod City, no? Kag may mga kaksyon ta nga nagapang duha-duha, nagapaminsar kung
bala mapasakop sa promo o kung hindi. Buguson tang paminsaron ta, lingta mapasakop kita sa dakop ka, daog ka, promo sa Aksyon Radyo Bacolod. May mga personnel kami sa Aksyon Radyo nga nagalibot, kag kumadakpan ka nga nagapamati sa Aksyon Radyo, bigyan ka insigida sang coupon mga kakson, tagan ka gilayon. Tapos pilapan mo na, ihulog na di, balik mong kopya sa personnel nga nagdakop sa imo, ihulog na di sang personnel sa Aksyon Radio. Kay base kung ikaw magabutan, paglawag nga Juan de la Cruz, kung imo ngalan, pwede ka gilayon kadagon-dagon diri sa Aksyon Radio para magpatiyog sang aton nga rolita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sugod na subong nga, sugod na subong, Augustuan, dakop ka, daog ka, rolita promo sang Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, sa way makagit sang aton nga mga mechanics, mati lang kamo sa public affairs program, sa iban nga public affairs program sa Aksyon Radyo Bacolod, kay lawagon mana nila mga kakson para gid nga makuha gid ninyong mga instruction. No? Simple lang importante ga pamati lang sa Aksyon Radio. Kung wala nagapamati, hindi gid makuha hindi gid makuha ang mga instruction, ang promo mechanics. Importante ga pamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos kadtuan tanay sa Aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol. Mangisayod tanay kay naglibot man siya since kaina tubtob sining mga inoras sa Brigada Eskwela nga nagumpisa na sa pila ka mga bulutuan sa syudad sang Bacolod. Mga stakeholders ginapangabay nga magpasakop. Ibaloon tawi Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Na aksyon na Rex nag-umpisa na karon nga adlaw ang Brigada Eskwela Kadungan sa nagahilapit na nga face-to-face classes sa mga pangpubliko nga bulutuan sa maabot nga Agosto 22 for the school year 2022 to 2023. Dungan gigali sa ngaton dakop ka daog karolita promo no sa Aksyon Radio Bacolod. Dungan gid ang pagbukas ang Brigada Eskwela. Yes, aksyon na Rex. Actually, subong may malabayan. Patudo, basta tudo lang gid ang ila sini nga monitor. Bistan hinay lang basta pagpanaog mo makabati ka. Kay kabalo ka, bungol ang nagkakon kung dasyo, kung todo, Namigit sigurado. patuduhan ng radyo Nang importante. Makilala nyo man na gilayon kay naka-uniform na, naka-patrol, ang mahatag sang coupon kung madakpan ka. Yes, maswerte sila nga matagaan tagid, no? Kapin pagid nag-akto nga nag-monitor sa Aksyon Radio ti tagaan. Balukang rulita para sa ibalo sang tanan wala ni butal mo. Way ungab lang nga may blanco nga zero ya. Pag saka mo na pag panaog mo may bitbiton kagid. Amakin mo nga one sack of rice. Terrible no? Isa ka sako, more or less, doon na nakabulan konsumo kung pila lang kamong kakaon sila mo. Tapos may isa pa ka palito. Palito? 1,000. May, kung mapilian ka, magpatiyog ka, kag 1,000 ang makuha mo, isa ka palitong bitbiton mo. Yes. Kag kung magpatiyog ka naman, kag kung gift check ang imo mapilian, may gift check ka man, worth 1,000. The best pagkiday ka namin turns. Pero kung appliances, ang imo sining mapatiyog, pagpatiyog mo blap, ring, pagpundoy sa appliances, ang bitbiton mo, no? Kampiyon. Kag cellphone. Amo lang ginawa. Amo ning mayo ni. Kay cellphone hindi parehas ang cellphone mo nga keypad bla. Ano gali magtawag na? Sakto ni nabalang keypad lang bala, sakto na keypad. Keypad na? Hindi touch screen. Iniya high-tech iniya nga mga cellphone mo. Ano magtawag niya? Nang ano ni Action GM nga cellphone? Para sa imo nga cellphone, ano ganang cellphone mo? G3? G10? Ang kay Action Oliver, G15 niyang cellphone mo, Nokia. G15.
Ambot ko na ng mga G59, hindi ko kaintindi. Ikaw lang na makaintindi. Tapos sa mutong rice, no? Kung pagtiyog sang rulita, kag kung mapilian, rice ang imo sininga na dagan, rice isa ka sako na yan, oy. Awan sila pakintol ni. Halin sa istasyon. Pakanto sa... muna siling kung bahala na kamo, magpanaog. May araman da sa, dalas sila siguro. May araman da manugtuwang sa inyo, guro magpanaog. Kaya kami ni Action Alvin Graba sa prangkang istorya. Kung bugas madagaan mo di magpatiyog karolita, hindi na kami kasarang na iya. Oo, kabalo ka naman daan. Kabalo ka sang? Kabalo ka naman daan, magkakwat ka, basin ba lang maglitik ang kag magambat agoy. Pero at least 50 kilos of rice, isa ka sako na. Kampiyon na ni. Isa ka bulan nga konsumo. Ano ning brigada eskwela ya? Nag-umpisa man sa mga adlaw, di ba? Lingaw man ko. Kadungan sining kick-off sa brigada eskwela action Rex. Pila ka mga bulutuan naman, no? Diri sa syudad sa Bacolod, ang nag-umpisa gid, like ETCS 1, nag-umpisa na sila. Ang ETCS 3, ara naman. Ang iban nga mga eskwelahan, bukas para sa enrollment, like Rizal Elementary School, ongoing ang ila sining enrollment, ang brigada eskwela nila makick off man sa August. Ako na mo may enrollment pa, tapos may brigada. Yes sir, sakto na. May enrollment. Ang way pa kapa-enroll, pwede pa sila kapa-enroll sa mga sakto public na. school. Oo. Kag plus brigada na lang sila dayon Oo mo na ang ginapakayag man kaina ni Ma'am Lunel Saputin nga ang iban while paninlo sa Pero eskwelahan. damo na. Amat pa lang aksyon na Rex, lauman ta ini buwas nga adlaw kay okay. pag nag-umpisa pa lang ang opening program na may mga programa pa sa tagsa ka mga eskwelahan. Lawig pa man actually mo from August 1 to 26 ang brigada, lakip na enrollment siguro Sakto na aksyon na Rex, lawig-lawig pa man niya. Although may iban nga mga eskwelahan nga isa kasi mana lang ang ila sining brigada eskwela kag after a week ongoing liwat ag ila sining enrollment ang iban diri aksyon na Rex may mga plano naman like CL Montelibano samtang ongoing ang ila sining enrollment Di ka ng CL Montelibano sa Villamonte. Sa Villamonte tupad sa St. Joe. Okay. St. Joseph. CL Montelibano kag Doña Corazon daw isa pagid ka eskwelahan dabla? May ara pa da nalipat ko to sa eskwelahan yung elementary. Basta daw may ara pagid na elementary da. Oo, tapos may mga plano man sina like antes magpatigayon sining brigada eskwela may mga caravan ba aksyon na Rex, no? In fact, kagina may mga principals na gambal niya, sir, balik ka diri sa amon ta sa semana ha. Kay kuperal mo man ang amon sining brigada eskwela. Ako na mo ang karaban nila kung siguro kung ma-plaster na tanan Yes sir, sakto na. Kay ginaplano pa lang. Like ang plano nila, I think ang iyasang CL Montelibano, August 14 to 20, pero antes ang isa kasi ba ng Brigada Eskwela, magapatigayon man sa caravan, ang pila ka mga stakeholders action na Rex. In fact, kagina, ginumpisahan man sang Abis 1 and 2, ang isa kasi ba ng Brigada Eskwela, nga ginatambungan man sa pila ka mga volunteers, may mga stakeholders kagaiman pa, samtang nagapaninlo ang mga ginikanan, may enrollment pa na action Rex sa ilang siningang kabataan. Sunod diri kay Ma'am Lunel Saputin, ang coordinator sa Brigada Eskwela sa Abis 1. May mga parents in cooperation of course no sa pila ka mga pribado nga sektor aktibo action Rex cooperative sa ila sininga annual maintenance o kun sa pagpaninlo and at the same time pag kayo man of course sang mga bangko kaga iban pa. Now, ang tuyo sini sang Brigada Eskwela, of course, mapaluntad bala ining ginatawag nga strong partnership sa mga stakeholders, ang ginikanan, manunudlo,
kag iban pa nga pribado nga sektor in line sa preparation sining face-to-face classes Action Rex. Excited sila subong ikumpara mo nagliligad bangod kunti nagligad to bangod sa pandemya ti wala gid sa face-to-face kunti modular lang. Subong siniya excited kay suno siya mas maayo iniya nga face-to-face kay para matutukan ang learning capability sa mga kabataan. Ari ang pahayag ni Lionel Saputin. Main purpose for this Brigada Eskwela is the strong partnership with our stakeholders and to help us with the preparation of our school. They donate whatever they can, cash or in kind, to utilize by our school for this preparation of face-to-face classes. Pila ka adlaw ang kalawigon sa atong Brigada Eskwela? Brigada Eskwela runs from August 1 to 26, but our activity will last a week. Makonclude kami sa Friday, awarding sa mga stakeholders namon. Sa karon ano pagit ang kinahanglan in line sa Brigada Eskwela? Nagapangayo kami sang bulig sa aton internal and external stakeholders para sa mga pinta, mga silhig, para nga may gamiton man kami para sa preparasyon sa opening sang klase. By the way, ongoing pa ang aton sining enrollment? Yes. Bisan nga natapos na ang opening program pero ang service nagapadayon hasta na nasa sa August 26. Adlaw-adlaw may nagainabot nga mga stakeholders, agad adlaw-adlaw may nagainabot nga mga volunteers, nagapaninlo, nagapabinta, kag naga-repair sang aton nga mga desks. Kamusta? Ano ang kandaan karon sang ABIS 1 in line sa sining nga pagbukas na sa klase? We are 100 ready for this coming face-to-face classes. Kay antes ba sini sang aton nga pag-opening sang program sa atong Brigada Eskwela, nagasugod na kami prepara sang amon eskwelahan. Mas bintaha ining face-to-face classes i-compare mo sa modular? I-compare naton ang modular kag ang face-to-face kadako gid sang diferensya. Kay ang mga parents nagahambal nga maestra lang gid ang makahatag sang holding power sa kabataan nila sa pagtuon. Kag dason ang social interaction sa kabataan mabalik na. Kay for the longest time sang pandemic dira lagi sila sa ila balay nagatuon sang ila nga modules. Subong niya may interaction na with their peers, with their classmates. Action Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni Madam Lunel Saputin. Sa aton sini ka mga kauturan mas aktibo ang aton sining Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pulot. Action Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, no? Standby na aksyon na Dale Salazar. May koneksyon sa may kong kulo na manubo nga immunity rason.
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar, portrait ni former Mayor Monico Puentivillaga sa taya kag Binetes ginpamtang na sa labis ang Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex nagapanglapaw ang kalipay ni former Mayor Monico Puentevilla kasunod nga matapos ang pila ka tuig Action Rex sa formal na nga na-install na butang ang iya sining portrait o kon litrato sa may lobby sa Bacolod City Government Center. Kung makita ang Action Rex diri sa may lobby, may ari diri sa mga litrato sa mga mayors nga nag-serve sa Bacolod City. So 2013 to 2016, si former Mayor Puentevilla, siya ni ang alkalde sa Bacolod City Action Rex sa muning gina-question na madugay na kung nga wala siya sa portrait right after nga nagtapos ang iya sining terminal bilang alkalde sa syudad sang Bacolod Action Rex. No sa iya may bangani nga mga former mayor sa Bacolod City nag-serve lang pila ka bulan nga mga elected, appointed o kung nagserve lang acting mayor Action Rex pero may rasang portrait o kung litrato diri sa may lobby sang BCGC. So sunod diri kay former Mayor Puentevilla, happy day para sa iya, para sa pamilya kag siya sa mga supporters sa ining desisyon no ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga ipahamtang iya sa mga portrait Action Rex kasunod nga nagakaagid lamang according si Action Rex. Kaya according kay Mayor Albi Benitez, siya sa mga pagsulod una-una diri sa lobby sa BCGC, gincheck niya ang wall direction Rex yaman siniging question kung nga wala iya sang litrato si former Mayor Monico Puentevilla. Ang claim diri ni Puentevilla bangod sa Pamulitika Action Rex sa muning ginalantaw niya nga rason kung nga wala diya iya sining litrato. So subong aga formal nga gin-unveil o kung ginpakita sa publiko ang portrait Action Rex magluwas iya araman ng litrato ni Mayor Albi Benitez kag ni Congressman Greg Gasataya nga sadto nagpangalagad sa pila ka bulan o kung acting mayor sang syudad sang Bacolod Action Rex. Sabay ni Mayor Albi Benitez. Naka-acting man mayor si Kong Greg? Yes, naka-acting mayor sa Action Rex for 3 months kung hindi ko magsala. At ublang time lang nga na-suspend si former Mayor Puentevilla. So sa to ang nagbulos daw 3 lang to ka bulan ang yasining ibutang gida yung litratong nawong? Yes, ginbuta Action Rex sala dira ginpadala ko kay Action J no ang litrato ni Congressman Greg Gasataya kay bisan elected, appointed o kung nag-serve ikaw ng acting mayor according kay Benitez deserving man Action Rex nga ibutang ang ila sining litrato para ang historical facts wala sa mga nag-serve nga mayor sa Bacolod City in Chacto Action Rex nga sabayan gani ni Puentevilla sunod siya kung madula na sa kuno magpadulo ang iya sining pamilya at least may rabla sang memorabilia o kung makita na ang iya sining portrait sa may lobby sang Bacolod Government Center. Hari tingog ni former Mayor Monico Puentevilla. A happy day for my family. Akong pamilya, tanan man nga supporters ko kay it's sakit man nga ang iban tatlo lang ka bulan, 2 ka bulan nagtiparahan ko. Iban gani way ginilihir, acting man lang. And yet may picture sila for 9 years. Kaya kuya, ulat-ulat man lang ko. Kung wala siguro si Mayor Albi nag-abot sa pagabuhi sa Bacolod, way makukatilaw picture dasta karon. I think that's a reality, no? So I'm very grateful to Mayor Albi. I pledge my support for the new administration because he's young, dynamic, plenty of connections sa national. So I think it's time for Bacolod to have a real change. And in my case, mayo man na in behalf ng pamilya ko na tagaan ako respeto, tagaan ako justisya, tagaan ako recognition. And it took me 9 years to have that picture there. 9 years kahit isang 2013 mayor ko ay magbayad pa ko nila picture hasta karon. Hindi mahuya actually na mabudlay kinahuya. Action Rex portion ginamang sang tingog ni former Mayor Monico Puentevilla. Kulo kompleto man kaina ang mga councilors si dalom sang team kasenso nga nagtambong man sa kayuwatan. Bakit man ang anak ni Puentevilla nga si Councilor Calao Puentevilla Action Rex nga ako manang pasalamat bangod gin-recognize o kung naging-kilala ang iyang amay nga sadto nag-serve bilang mayor sang syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action,
sa Bacolod Action Rally. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ulay hunong tanay balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Special Assignments Operation sang LTO Land Transportation Office diri sa syudad or sa opisina sa Ibi Magalona. Hindi pa magkaumpisaho sining semana pag-install sang equipments magapadayon pa. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Nice pangadlaw Aksyon Max, may banuan kung bala sa login exact nga schedule nga mapatigayon ang formal ng pag-turnover kagasumungan pag-atag naging pala sa pag-umpisa naging sa operation at sa Ibi Magalona sang LTO nga malumdumante muli siyang inagurahan mga 2 weeks ago. Kay sunod rin sa kay LTO Regional Director Eric Leonard Tabaldo, tisigi pang installation actually sa mga equipments dira sa lugar. Kag magdiwa sila ang isa pagidring ang pag-reshuffle kay sila nga mga 5 ini ka mga matag-as nga mga opisyal mo nga mga chief ang apektuhan once nga isailuhon dito si Sir Ruben Campos. Tisiling din ni Tabaldo, in fact sila nga ang pizza 8, 9 o 10 nga mga schedule. Why pa na may baruan kung madayon gina. So hopefully, by next week, sila nga may baruan talaga kung kumustang dalagan sa trabaho kay hindi magka-operate kung ang internet connectivity mo kag equipments hindi pa makompleto. Yari ang confirmation kag parayag sa Regional Director sa LTO, Director Eric Leonard Tabaldo. Turnover, I think 8-9 or 9-10. Amo na nga mga adlaw. Ang turnover naton. By that time siguro more or less I can tell kung ready na kitila kasi may mga equipment makita na-install. Kag bala mo Action Art, it doesn't involve only one chip eh. Si Nato masaylod eh, si Ruben masaylod to, si Joseph Danoy masaylod eh, si Marilyn Disuyo masaylod to. 5 na sila kahepe. That's why it's not a simple transfer. Because once you touch one, you touch the others. Kasi ano siya mo, kung sa ano pa galatay ang ano sina. So I hope the public can understand nga we are doing something but unfortunately hindi na mo madali sa isa lang ka-shop la. Kung sa ano pa 5 kalatay ni siya mo. I'll update you siguro probably by next week Monday or Tuesday the latest siguro can make the final announcement. Action Art. Amalar sulag sa palayag din ni LTO Regional Director Eric Leonard Tabaldo. 5 gali sila. 5 piktuhan na kay kung sa ilo lang isa, hindi pwede nga ang bakantiyon sa isa to why sa mabulos sa Rex. Amo lang si Marilyn Disuyo ya sa dinto? Amo pala ang ginapangalitaan nila kung di na sa masaylo kaya ang penalty sila actually sila ba si Tuesday pambalaan or Monday. Kay sa Cadiz na siya mo? Cadiz, naidugon man siya kung di siya matupa. Amo lang pala makutanon pa sa Lunes ka Martes kung sa doon kung kaya mo ng final niya nga drama announce gate ang mga reshuffling. Pero isa sa mga kandidato for Ibi Magalona is Mr. Ruben Campos. Siya git ang luyag dito abiman sang pila ka mga opisyal ilang taon pa ni hindi siguro si Japon Sir Ruben until mayaran na order coming from the sino pagitugan itong ibang pagid nga mangin mangin chef? Si Novero amo masaylod. Si Novero from Himamaylan? Himamaylan, pero nga balaan kung bala si Kanoy nga ginamunoy kag gining si Disuyo kung di ni butang ka. Okay. Si Kanoy sa din na-assign ni? Subong si Kanoy, Dr. Lido ka assistant last time kay Sir Ruben. Dili sa Bacolod, and then nag-haboy ni siya sa North Mamblamo. Hanggang dito siya nag-duty, dason subong tini mabalawan kung anong matapok sa next para ma-uyat na gid siya sa vital posisyon, ninaway pa may balawan. Kay kanungan sang pag-turnover sining kagpapungko ni Sir Ruben,
finality man dayon sa ma-designation kung sino ang magapungko. Di sa mga taga-ibi magano, nagkaipi nga masunod kag banwa, ti ulat-ulato nila, ti ang masunod kasi mala, dali mo lang action rights mo. Para may panuan tagin ang finality. Kag kung ano nga services na ano mag-take, nila dira. Kaya talang plano, dira licensing kag kuan mo, registration. Kung ano yun, depende. Naya galing sa equipments ko na kapintagid sa licensing niya kinanglano mo din ng nagapang kuan ba na, nagapang captured kag tapos man nagapang laminate sa mga diverse license. Hindi na pwedeng kulay kay equipments kag way kay butang nga mag-operate sila. So madayan ka na, masunod nga sila na kung ano ang finality sining order sunod kay LTO Director Tabaldo. Ang atong balita gikan sa LTO na Region 6, bulog nila doon sa inyo sa kalwan sang live. Grupo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din aksyon na Artay Hupon balita gikan sa Special Assignments. Aksyon na Marlon Hinovia Sanbayanay sa balita sa Kapitolyo. Balikan talang ikaw karon dugay-dugay gina-problema mo bala ang mataas nga blood sugar level. Mag-Ditex 500. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hang... Na Marlon Hinovilla, Vice President Sara Duterte ho, kinote speaker sa ika-25 nga charter anniversary sang syudad sang Kabangkalan, buwas nga adlaw. Yari ang countdown sa report ni Akson Marlon Hinovilla. Akson Mar. Akson Rex, isa si Vice President Sara Duterte sa mga ginimbitar. Agot ka mangin speaker, mangin keynote speaker sa patigayunon na ika-25 nga Charter Day Anniversary Celebration buwas sa hapon dito sa may City Freedom Park sa sunod sang Kabangkalan, Negros Occidental. Ugaling ang ulihing information nga nabato naton pagi sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kamati si Ferrer Akson Rex, isa sa mga opisyal sang probisa mga nagkampong kabay sa unang sudan ni Presidente Marcos Tagligad nga Hulyo 25. Naka-istoryahan na ito sila ni Vice President Sara. Kag namuno man ko ni Sara na nabato niya ang invitation sa local government sang Kabangkalan para kapangin keynote speaker. Pero as of kahapon, ang hambal ni Ferrer, may information nga nabaton siya nga daw alang-alang ang schedule ni Sara, pero hindi pa napiho nga hindi kisa magkatambong. Laban-laban ni Puluhan ta para aksyon Rex Kamanti amo gay mani sama-sabi mo ang nakatabo lang once ang presidente, vice-presidente imbitado sa isa ka kayawatan sa... Kung namuhay pa ni confirmation nga maabot ang vice-presidente buwas? Why pa kay ang information gani nga nabaton sa bungaga ni Vice Governor Ferrer daw walang alang si Duterte. Pero nakabalo si Sara yang imbitado siya. Kay mismo si Sara, kung nakabuno mo, naglikad nga pag-isurihanay nila ni Vice Ferrer kag ni Duterte sa suna ni Presidente Marcos. Kabaloon parang kay ako nang siling ko. Why ni confirmation to sa mga opisyal sang Kabangkalan kay Mayor Miranda? Why pa, tingawatan na karon sapon kay mo di man ni permiya katabo mo. Presidente, vice-presidente, once ka may schedule nga pagbisita Akson Rex, mga last hour na yan, last minute na yan, ginapapalo. Last minute nga ginakumpirmar. Ito isa darasang kinarason nila ang ginatawag na security reason. Tingawaan talang karon sapon, base may information alin mismo sa kay Mayor Benji Baranda. At si Vice Governor Ferrer, ari man dari mo kung nagtawon naton ang programa, may papel man din si Vice Governor Ferrer sa program kay siya ni ang closing remarks. Ari man dari imbitado si Mayor o si Governor Eugenio Lacson. Isa lang sang napiaran ko di, ito ay riyan ngalan di Vice Mayor Meg Saiko sa programa, no? Pero ari sa guro matambong, no? Ari lang tari si Congressman Mercedes Alvarez, may ara sa nga message nga ipalayag, ari man nigal ni sa messages, ari man ningalan ni former Congressman Genaro Alvarez, no? Pero why ko di makita ang ngalan sang Vice Mayor sang Kabangkalan City Akson Rex. Ang mayor ya? Ang mayor, no? Si Mayor Benji Maranta, siya ang mapakilala sa keynote speaker na si Vice President Sara Duterte. Kung hindi man magkadayon si Duterte, Sara, napapadala mo na siguro sa representante niya. No? Kung napunta ka, pinapaban ka adlaw, pinaka-oras pa kung napunta, kaya sa hapon mo, ang programa sa hapon, alas 3 na sa hapon sa buwas, sa City Freedom Park sang Kabangkalan. Yan yung paliyag sa bungaga ni Vice Governor Jeffrey
Halin kagapon para sa akon hindi ko nga daw negative. Pero she mentioned sa amon ni Kong Yuliet nga daw sang zona nakita na kami invited siya. And then siling ko Madam Vice President kuning kaso ng just inform lang ko kung maka-assist ko pag serve kita mag-abot sa di. So far daw kagapon ng ano ko daw negative. And then I think I'm not maghambal sa assurance. Tungkol sa nasalenta na karon sa hapon o base karon sa gabi malabot naman si pagkabangkala City Mayor Vinci Baranta karanti siya kiti makakompormar mo kung bala na yun kung hindi ang pagbisita ni Vice President Duterte. Lumakan talaga ng balita angot sa siring LMP ka kundi natutukan agad man ang sa bahin niya sang PCL nagpapayuhan agad man si incumbent PCL President sila City Councilor Rang Gamboa ginatag na ang ligwa sa patagayunon nga PCL election no kay Councilor sa Nakaluta Julius Asistio. Ang natunggalan din kay ang LP, ang League of Municipalities of the Philippines na nagapungko sa doon dati si Valladolid Mayor Enrique Miravalles. Ang pang ni Vice Gov sa doon aga siling niya wajiban ka maya issue na kay kung yun kakag Love Negros siya mas nagapag-on pagkita nga mo sa mga relasyon may araga ni pag-on tawag sa ilang grupo mo naging siling si subong si Ferrer siling niya ang grupo namon niya pwede na ganyan matawag niya nga Unilab no? Unilab Unega kag Love Negros Unilab kamanti dari sa Negros Occidental may duwa kabay kabag-ong alkalde kaban kala City Mayor Miranda kag sila City Mayor Gallego di way para balaan kun bala diin sila sa Unega o kun sa Love Negros di ambal ni Gov ang advice lang niya ako na ambal ni Vice Gov advice siya lang sa kay Miranda kag Gallego trabaho lang way palayo online na ang local political party kundi sila Unega akon Love Negros. Ang LMP na information ka nabaton man ta nga dumayara sa nagatayada pero way para man sang confirmation na no. Ang ka-action ikikan sa Kapitolyo Action na Marlon Herboya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hidovilla. Balita gikan sa Kapitolyo. Sa iluhan tanay balita ni aksyon na John Diaz sa Nukpo. No? Ini may kang tanan sa syudad sang Victorias blang balita ho. May kang tanan sa sining lalaki nga nagamaniho sang motorsiklo. Ginluthang maniyaho. Pilason manining pobre ni. Kag sa banwa sang manapla. 33 anyos nga lalaki ginkidnap, ginaligar, ginkidnap sang 5 ka mga persona. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Aksyon ekspedasyon ining isa ka lalaki nga ginalutang samtang nagamaneho sang iyang motorsiklo pasado las 8 ang takna kagabi. Diri ni nagluntad sa Senda Luisita, Barangay 13 sa may syudad sang Victorias. Kay mga more or less mga 5 kilometers ang kalayoon gikan sa Victoria City Police Station. Sunod diri kay Police Major Joy Eliaga, ang Deputy Chief of Police sa Victoria City PNP. Ining biktima nga si Ruben Basa I. Mirambel, 41 anyos, ini si residente actually sang Jaime Reyes Street, Barangay 1 Poblacion sa Banwasang Ibi Magalona. Pauli na ginikuntan ni Action Rex ang ginabantayan may mo sining suspect nga si Roland Mirambel, 41 anyos, kag residente naman sang parkingang Bakayan, Barangay 13 sa may syudad sang Victorias. Ang badri ni Eliaga nga nagamaneho sa motorsiklo ining si Basa sang gulpin nila kuno kagin balabagan sa no ni sining ni Mirambel kag gintiro gamit ang isa ka wala pa matumod nga kalibre sang handgun. Dito sa Rex ka angkon sang pilasa na to nga bahin sang abaga ining si Basa kag duratumba sa motorsiklo nga ginamaneho sini. Pagkatumba ginagaw in Action Rex ang iyang pakaisaya man lang ni ining suspect nga si Roland Mirambel kag mo to ang gingamit naman ni Mirambel sa pagpalagyo gikan sa may crime scene. Ining biktima naman si Basa
ginlakat rinidlagan kag nagpangayos ang bulig sa mga residente nga malapit sa lugar tutog na kalabot ini sa may Victoria City PNP Action Rex. Pirason ining si Basa ginabulong karon sa may ospital. Actually ginadala diri sa area sa Victoria's Emergency Clinic. Sa latest nga report do talana kuno Silo, labi na nga gina-observe sa karon sa mga doktor ining kadalumon sa pilas nga angkon sining biktima Action Rex. Yari si Police Major Joy Eliaga, ang Deputy Chief of Police sa Victoria City PNP. Okay. Pero ang biktima, sa hospital man, sir. Daan? Nang may sila daan, sir, kay pakaisay, man sila, sir. Okay, oo. May mga grudge siguro, ginagmay sila. Sabihan mo pa naman ang ipon. Pati manimon man Okay. Kaya pag kami papadalong sa ilang, pero ang victim daw, wala pa mangiga-divorce ko na, no? Basta ang motor, sang suspect na recover naman karong suspect wala. Okay. Right sa tangiya single motorcycle. Mm-hmm. Silang daging zero sang biktima sang suspect. Tapos ang iya motor mo man ang gamit. Siya yan naglagan dinihil. Okay. Naglagan siya. Then ang suspect yan. Gamit iya motor sang biktima mo na nalagyo pero nag-cover nila mo ang motor pangaga. Actually, si Police Major Joy Eliaga, so diri sa iya, pagpangimon, daw mo na ginalantaw nila nga anggulo, ginausoy nilang anggulo Action Rex, ilabi na nga subong, wala pa nila napadalman ang kaso, kay ginalotalat pa nila nga makahatag sa pagpayagan ng biktima para ti may mga dugang sa ebidensya, informasyon nga matipon, kay ilagid nga maibaluan kung ano ang pinakamotibo sa likod sa nga krimen. May mo makulabad din ni Iliaga base may problema mismo sulod sa ilang pamilya rason kung nga naluntad o kung nagluntad ining pagpangluthang Action Rex. Sa karon yara na sa established nga kondisyon ining biktima pero under observation pa sa may ospital. Sa ibang pang balita sa Banwa naman sang Manapla, may isa diri Action Rex ka 33 anyos nga negosyante nga ginaligar abduct o kung kidnap abi kagabi sa area sang Galio Street, Barangay 1B sa may Banwasang Manapla. Ang Badiri Police Captain Jeric Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP, actually ning victim nga nagpakilala kay William Chua Jr., 33 years old, sang Barangay 1A sa Manapla. Muna siyang personal nga nagpadangat dira sa reklamo sa ilang istasyon. Ang alegasyon diri ni Chua nga papauli isa halin sa pang basket mo nagampaw sa basket sa may Manapla Public Plaza, di sa nagapalakato ng Action Rex, dugin palabagan sa 5 ka persona nga lunsay tanang pero nakasuksok sang bonnet. Ining isa sa mga suspect, kapitan sa kamot, tuyo nga pusasan, samtang isa naman na mo ito nagtiklod si Action Rex pasulod sa isa ka SUV. Wala man kuno niya din angry ko na ruging nga sa isang salakyan, o bisan nung kulod sining salakyan Action Rex, kay dos, amo to doon nagpanik na siya. Dapat rin ni Bermudez, ang ligasyon siyang ining tagreklamo, nakatingwa ni sa, nagpamersa, sabi, nakatingwa sa nga makapalagyo Action Rex. Ang rason to nga nagdiretso sa may Banapla PNP, ining biktima, ag nagpa-record. So naman diri kay Bermudez, hindi pa nila subong matulid, gid kuno gid senaryo, kay ginapadalman pa Manila ang investigasyon na good na kumpirmar bla, kumatod gid man natabong ining insidente. Aba diri ni Bermudez, balikan nilang area, lantaw to nila kung may na-install bala nga CCTV, may makitaan sabi nga footage para gid nila makompirmar kung matuod din man ang reklamo sining ni Chua Action Rex. Yari si Police Captain Jenic Bermudez sa aton interview. Ano na, sir? Alleged kidnapping at nag-report din man sa inyo, sir, ang victim? Allegation niya na, sir? Oo, arin din siya kagabi. So, wala man, ginapasakay naman siya sa lakyan, hindi man niya identify. Hindi man niya identify ang mga kwanto. Anyway, gina-investigan pa namon. Okay. According sa iya, kapautang na naman siya doon eh. Nagkapakulot na siya, hindi lang siya na kapangasawa. Nagkapautang na siya. Action Rex, ining si Chua, sino kay Bermudez, nag-negosyo sa may Manapla. Pero tumandok kini sa sa Bacolod City. Ang iya sinadara ang negosyo, doon nagpautang sa dulo ka lending type, na nagpautang sa mga tumandok sa amo mismo nga lugar. Tinagalawam diri si Bermudez nga may makabalik liwat ining si Chua sila nga istasyon, makuan pa nila dugang nga mga investigasyon kag impormasyon. Kaya man ang ilang investigador subong nagbalik sa lugar para makakuha man sa impormasyon sa mga residente Action Rex. Karon na update angot sining nagluntad man nga stabbing incident
dira sa may syudad sang Victorias, kay do tatlo ni ang involved. Nag-irinaway kag nagsinuyaay action Rex bangod sang isa ka babayi sa sulod sang isa ka ilimnan. Resulta sa diri duhagid ka mga persona ang nabunan. Balik nagikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon John Diaz. So nasa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz sa balita gikan sa Nukpo. Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO standbyan ay kagangato sining nga mga out of town reporters. No? May tisianay kulang balang imo sining lawas ang vice. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog. Ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat,
Ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 15 ang aton oras mga kaaksyon. Daligid lang sa liyadahon tanay ang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita sining investigasyon blas ang Police Station 7 kay nagpadulong ning ila sining mga investigators sa Silay City angot sa sining ginabdak blaho sa Silay City sa airport, no, kag tiining bangkay sang isa ka Happy Gulaki gang member nakita andra sa isa ka lutiho sa Barangay Vista Alegre sining syudad sang Bacolod nga nalubong na more or less mga 3 meters ang kadalumon sining ginlubong nga persona.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric. Dali na gid lang, no? Dali na lang ang time. Ayo di purma. Daway na gida. Tapat mo ko tayo ba? Oh, gani. Ate, sige, hindi na lang ako mapalawad Oh, dali na lang Oo dali na lang Within sining nga inadlaw siguro Ang ang imo time ko sa BBB. Ang gani, ang time. Ayo di purma. Ay, mo yan, lain-lain kita imo na sa pinsar mo dahil niya. Wala na sa pinsar ko yan. Ayo. Ang imo time mo na katachimpo Oh, gani man Pero actually, kuhan karon medyo sako pang police station number 7 sa pag-investigar sining kamatayon mula ni Alex Soberano, 51 anyos, tumantok sa Purok United Roadside, Barangay Tagob. Nasapuan ang iya sini patay nga lawas nga ginlubong dira sa Idalom Tower sa NGCP sa Barangay Vista Alegre, Action Rex. Nausunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 7 medyo paraligpa pa nila ni kung ano ang motibo kag ang mga identity sa mga persona nga nag-abduct ni sa kay Soberano kay nagabot isa gali sa airport Action Rex sang pizza 22 pa sang July alin sa Metro Manila. Now worse kay ang incident nga pag-abduct sa iya ginkarga ni sa polis sa Innova Action Rex mo agin porsa sakay sa mga persona nga nakabunit. Sa dinali na mo tong sa airport? Amo tong sa airport Action Rex siguro bantayan na sa galini. Manahog sila plano ka magkantos parking lot dati ang ining Innova galing ngin dira sa gin pasakay gahulat at mga daan Action Rex pero bata sini sa biktima gahulat man. Galing kita mo tawla nga dugin porsa pasunod ng amaya amo to agin lagas ang bata ti wala gid malabot ang Action Rex kay diri nagagi sa conception mo ang ining Innova nga ginasakyan ni Soberano ni ang ginimo Action Rex kay kumo 22 sa tabo ini sa July may 4 na kaadlaw kag naka-report iyang pamilya sa pizza 26 lang nag-report sa sila pulis nga amo ni abi ang kaso kag ginabdak ang ilan sila pamilya so amo to nga pagkahapon Domingo July 1 na or July 31 Action Rex nasa puwan na lang ning patay na ining si Alex Soberano kag nalubong na na gid Action Rex kiti ara na sa advanced state of decomposition mo actually na-identify to ang lawas ang biktima mismo man ang pamilya niya nga nagpadulo man kahapon kasang aga dira mismo sa Vista Alegre kadira na sa puwan ang patay nga lawas ni Soberano Action Rex asto sa background kagi ni priso mga 8 months pa sa ganun kung nakagawa di sa inyo bilibid prison mo nakaagay man siya nakop sa kaso nga illegal drugs Action Rex drugs maning kaso? Drugs maning kaso nakaagay ni siya bypass din sa may barangay 27 I think po siguro pa ba niya rason kung nga na priso to sa inyo bilibid di 8 months pa na siya nakagawa kamo niya natabo sa iya nga ginabdak sa kati nasapuan na lang nga patay na diri sa bahin sang Vista Alegre. Yan si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 7. Mismo ang nasawa niya, actually, nagkambal sa aton sang 22 niya panigalig na-expect nga maabot diri sa Bacolod sa ginsugat ni bata to pitch dira sa may airport. So, sang ginsugat niya dira sa airport, may ara kung sa lakyan nga nagkuha siya may kaging karga sa Duba. So, gintry niya nilagas. Iwa niya na ni nalagas ni kadati sa lagan sa Duba sa area sang Concepcion. Kag napablatter nila actually dito sa may Silay City Police Station Actionary. So, problema na galing kahit sa 22 na niya tabo ang incident dito sa airport. Sa 26 na sila nag-report sa kapulisan sa Silay. So, may gap ng 4 days actionary. Kabudlay naman mag-take action ng kapulisan sa Silay. Layo-layo sa diferensya. Anong nantaw nga motibo diri posible siya sa pamilya ginantaw? Ate, hindi pa kita maka-describe kung anong lang motibo nga i-abduct siya sa tagtong netlaw. Ito kung tanawon mo, nag-start ang krimen diri sa Silay Airport kagin na lubong diri sa area sa station number 7 Actionary. So, as to the motive, hindi ka makabal kung naging motibo. Talaga yung tanawon ko na mo naging tanuhan, siya patay kasi binulat siya sa airport Actionary mo. So, sa background sang biktima, sir, kagin mo priso, no? Yes, sa background niya trace up na siya. Sa 2012 galing bypass ni siya sa area sa Barangay 27. Kagamuni daw, 8 months pala ni siya, sobra nakagawa sa PDP. Low service sentence naman siya. So, nag-stay siya sa Manila
nila. So, sinilang mga bulan siya nagpulatyan yung mga kuling sa bakul. Action si Police Captain Elber Bonilla, ang hepe sa Police Station number 7. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magpano nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ulay hununta na yung balita ni Akson Roger Gotib sa Cadiz City, tawo nga nakuhaan sang caliber 45 nga pistola ho hindi asset kuno sang PDEA sa pag-verify sang kapulisan. Yari ang countdown sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Action Rex ang nadakpan nga isa ka lalaki nga sa diin nadakpan nga may armas lutang at taga Pilar Cartis gin verified sa kapulisan kag duno sa ila nga ini ang persona wala sa koneksyon sa PDEA as allegation una nga iya kining ginambal nga asset siya sa PDEA ang ginakop na si Jonathan Moralia Eramio. Ini siya ang residente sang Barangay San Esteban sa Banwa sa Pilar, Bukwes, Probinsya sa Cadiz. Nga nakuhaan sa caliber 45 pistol nga may duha sa mga magasin kag anong tanan ng mga live ammunition. Again, ini ang recover sa iya alas 8 pasado sa aga sa sinunod nga Biyernes. Pero sa kay pulis, Lieutenant Colonel Silvian Lipis ang nag-introducer ini ang iyang investigator kag intelligence section sa sining persona may pahayag kinigiman nga nagpahayag siya nga siya asset sang PDEA. Kita sa allegation niya nga or captain niya lang siguro una-una nga asset sang PDEA pero daw naglabay man siya istorya ay wala na tunawin sa pakay kung tuod yung mga active hindi mo nagyapong pwede dala sa armas. Padayon matibong ang recognition action track sa kapulisan sa iya sining background dito sa bayan sa Pilar Cartis kag tubungan sa San Dionisio Iloilo nga sa diin siya magpuno dito na kay Star ang may baluhan sa kapulisan nga may impormasyon sila na nabaton nga may isa ka tao nga nagasungsit sa private nga armas kag ini ang igabrigya sa among nga lugar sa may sitio Passing Track Barangay Mabini. Ilayo naman nga gipasaka ang kaso batok sini sa iya sa siya ang manakpan sa mga katapusang kapulisan. Napailan na ng kaso no after nadakpan sa ini na gaya sa mahingagaw pag-press ng kaso. Pahayag ni Pulis si Lieutenant Colonel Helgian Disby may kankanan sa sining accomplishment ng kapulisan. Sa aton mga aksyon na mahilig magkape, yari ng aton sining nga atagin sa inyo informasyon ang live extension coffee mix. Live extension coffee mix sa kada sa sa kape nga aton sining nga pag-ainumon. May ara na kadaan nga 200 ayo na vitamin D3. Gani aton gini nga i-maintain nga inon basta nagapangapit kita ini may risi mushroom extract kag mango fruit extract nga nagadugang pag-benepisyo sa aton ikayo rawa samtang kita nagapangapit. Gani diit pa kita life extension vitamin o kung life extension coffee mix nga may sa siyudad siyang Cadiz para sa Aksyon BBB program. Ini sa Aksyon Roger Gutin with the report. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daw ara sa kilid sang pilas si Akson Roger. Daw malumpat na sa idalom sang pilas bla. Kahinay gid sang sulod sang ayo gid. Sige lang, ining rason nga ginarekomendar talang sa kay Akson Roger Gotib
balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan ta na yung balita ni Akson Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Ati, sobra pagid ni. Hindi nagid ni mapuslan kay hinay pagid sa kuan pagid ni. Dali lang ha. Okay, Akson VJ Goro, okay. Pero ang kay Akson Nelson Patinio, do hindi gina madisponihan. Pare Oliver Leog tarabi, basi madisponan ang kay Akson Nelson Patinio lang kay VJ ya, okay gid, no? Kantuan tanay sa Akson na VJ pasible sa syudad sang Himamaylan ni may kang tanan no, sa 7 ka mga active cases ang COVID-19 pero naglabot sa duha ang napatay bangod sa balatian mga kaakson. Ano nga balatian ng COVID-19 eh? Yari ang countdown sa report ni Akson VJ Apasible. Akson VJ. Action Rex sandig sa pinagkaulihi ng COVID-19 bulletin nga ginapagwa sang City Health Office sang syudad sang Himamaylan. Nagdangat na sa 7 ang na-record nga maaktibo nga kaso sang COVID-19 sa syudad humarin Hulyo tubtob sini nga una nga adlaw sang Agosto. Sandig sa datos sang CHO Action Rex naggikan ang 7 ka mga kaso sa mga nagkalain-lain nga mga barangay sang syudad. Lakip na ang tig-isa ka kaso sang COVID-19 sa barangay Agisan, Tuoy, Suay, barangay 3 kag barangay 4 samtang nabalhag naman ang duha ka mapositibo nga kaso sa barangay 2. Kapin sa 12 ka mga individual ang nagpositibo sa rapid antigen test, kag 8 naman ang nagpositibo sa real-time reverse transcription polymerase chain reaction o kung RT-PCR test. Sa mga numero, 11 diri ang nakarecover na, samtang 2 naman ang ginbawian sang kabuhi. Sa mga nabalhag nga mga kaso Action Rex, kadaman sa ila ang wala pa nakabaton sang bakuna kontra COVID-19. Bangon sa riwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa syudad, nagapanawagan ang pamunuan sang CHO sa publiko, partikular na sa wala pa nakabaton sang bakuna nga magpabakuna na. Pasalig sang CHO, kung ikaw ang bakunado batok sa nasambit nga balatian, wala ka sang dapat nga kahangawan. Balita nagikan sa syudad sang Himamaylan. Inin si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Akson na VJ Apasible sa iluhan tanang balita ni Akson Nelson Patinio katubuhan bala nga ginhimo nga patsisyon no sang illegal nga droga duha ka persona arestado sa syudad sang San Carlos. Yaring countdown sa report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex sa duha ka persona arestado sang kapulisan sa syudad sa San Carlos matapos gani sila ang gintudlo sang isa ka concerned citizen nga nagapatigayon sang patsisyon sa tunga sang katubhan sa Hacienda Florentino, Balangay, Rizal sa nasambit nga syudad. Ginkilala ang mga suspitsado nga Sanday Archie Pontino, 29 anyos, isa ka street level individual, walay trabaho ka residente sang San Juan Tunga, Barangay 5, kag Ronald Madilo. 25 anyos, isa man ka street level individual kag residente sang Ilagan Extension, Barangay 6, Syudad sang San Carlos. Matapos gani sila ang gintudlo nga nagapat session, gilayon naman nga ginakatuan sang kapulisan sa nasambit nga katubhan kag nadakpan sa akto nga nagahit-hit sang illegal nga droga ang duwa. Nakuhaan ini sila sang apatanan ka mga magagmay nga sasi sang ginadudahan shabu, duha ka disposable lighter kag aluminum foil. Ginabulubanta nga nagabugat sang 2 ka gramo ang illegal nga droga nga may standard drug price nga 30 mil size 100 pesos. Naunong sa karon sa custodial facility sa San Carlos PNP ang 2 ka mga suspitsado. Report gikan diri sa siyudad sang San Carlos. Ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Akson Nelson Patinio. Balita gikan sa area sang San Carlos. Mga ka-aksyon, ari gina-rekomendar talang sa inyo.
elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy, Dati kaya tumakam nga